Pose nga malapit na duha ka tuig ang ginareklamo wala sa gihapon maaksyonan tubtob sa karon. Gin pa One Western Visayas mo. Yaring balitang itutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Tuig 2019 pa ang ginareklamo sa mga residente ng barangay Hamabalod 3 Putotan ang ini nga poste. Makita sa video nga halos na lang ini magtindog sang tadlong. Ginbutangan na lang sang duha ka dalagko nga bato ang iya pundasyon agud masagang. Sunod sa tagreklamo, ila na inigin palabod sa Ileco 2 apang waay man na solusyonan. Hulat ako, duha ka semana, isa ka bulan, tatlo ka bulan, hasta subong wala may nagkadto ang hambal nila. Gapangabay ang mga ini nga kuntani masapakan man ang ilang nga problema. Ipa kay o islan ang poste para hindi kita maumid kung once matumba ina. Gilayon naman nga gindangop sa news team ang problema sa tagdumalahan sang Ileco 2 nga nagpasalig nga ila ini aksyonan sini nga weekend. Mga kapuso, sa inyong mga problema, reklamo kag issue, ipa One Western Visayas mo. Ipatangat pagi sa One Western Visayas hotline 0921-8267-723 o kung magtawag sa 329-2110 kag 434-6528. Pwede man magbilin sang mensahe sa One Western Visayas Facebook page. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.